Ladies and gentlemen, let's welcome Tribu Handurawnon. Barangay San Rafael, lugar nga ginbugayan sang madamo nga dunang manggad nga naghulma sa kinaiya kag pangabuhi sa mga San Rafael nun. Pangisda, panguma, kag pangasin, amo ini ang pangabuhian sa mga tao sang una nga tiyempo. Ang kasulhay kag katawhay sang pangabuhi langin posible tungod sa pagbinuligay sa mga tao kag segiya sang mga pamilya pison. May tiyempo sa kabuhi isang tao nga nakaeksperyensya sa mga kalamidad, pareho sa natabo sa San Rafael nga naagyan sang Bagyo Frank, nga nagtuga sang dako nga halit sa propiedad sa mga tao. Kag ang COVID-19 pandemic, nagulpi lang nagpabag-o sa mga kinaandan nga aktibidad kag buluhaton. Apang initanan na lampuwasan tungod sa pagtuo kag pagsalig kay Senyor San Rafael. Ladies and gentlemen, please welcome Tribu Handurawnon.
Panam kewalam babanam kewalam. Thank you so much, Tribu, Handurawnon.